charter run sa City of Love, pagahiwaton kadungan sa pagsaulog sang 85th Charter Day anniversary sa syudad sang Iloilo. Kag panibago nga building sang Commission on Elections, lauman, groundbreaking ceremony, pati gayunon sa buwas nga adlaw. Kadungan sang pagsaulog sa syudad sang Iloilo sang 85th Charter Day anniversary, magapatigayon sang Charter Run City of Love sa maabot nga Agosto 21, Domingo nga adlaw. Sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, kaupod sa opisina ni Councilor Johnny Yang, handom sini magselebrar kaupod ang mga pumuluyo sang syudad. Angot sa tema nga Forging Stronger Ties in the Community, luyag sini nga magbuyluganay ang mga Ilonggo pinaagi sa Charter Run. Iniisa lamang sa madamo pang aktibidad, agudumdumon kung paano nagumpisa ang syudad sang Iloilo. First time nato naghiwat sang Charter Run. Ini ginapangunahan sa aton nga lang doon nga mayor kay gusto ibalik naman ang aton nga fund run sa siyudad sang Iloilo. Gani kinahiwat ini in celebration sa nga charter anniversary, 85 charter anniversary. So kung nakita naton ang aton fund run 8K kag 5K. So represent 85 celebration sa charter anniversary. So ini ang 8K kag 5K open ni sa tanan kabataan, bata, tigulang, tambok, maniwang, open ni sila. Kag kintuyo si Mayor ini nga libre ang registration parang tanan mag-enjoy. Nag-umpisa ang registration para sa Charter Run sang Hulyo 17. Masobra na 700 ang participants nga nagparehistro. Kag mahimo madugangan pa. Bukas kag padayon sa gihapon nga nagabaton ang lokal nga panguluhan sa luyag magpakigbahin sini nga aktibidad. Available na sa SM City main entrance, no, diri sa office ni City Councilor Johnny Yang sa City Hall. Open na siya subong kag sa Petron La Paz Market, open ang registration, wala bayad. So pirma lang kamo sa waiver nyo kag sa during the awarding niara kita mga freebies nga paraffle para sa madaog until sa August 19 ang aton registration, no, para makapreparar man aton nga organizer nga by that time wala na sang walk-in nga registrant para madasig ang aton event. This will be 6 to 8 o'clock in the morning. Makabaton man sang padya ang mga mangin madinalagon sa pagtapos sang 5K category kag 8K category charter run. Ang atong padya sa 5K category, 1,005 ang champion, runner-up 1,000, and third is 500. Both sa male and female. Sa 8K, ang aton first is 2,005. Ang second, 1,005. Ang third is 1,000. Both male and female manina. Ginalantaw sa karon nga mangin annual event ang Charter Run para sa pagsaulog sang Charter Anniversary sa syudad sang Iloilo. Isa ini sa highlight sa selebrasyon sang anibersaryo sang syudad. So, ang rota, start kita sa Freedom Grandstand, 6 o'clock. Pag gun start again 6 o'clock, so before 6 dapat ara na kita datanan kay mag-warm up pa kita. Tapos ma-start sa Muli Luni, agita sa General Luna, tapos Diversion Road. Ang 8K madiretso na lang sa SM South Point. Ang 5K, ang 8K malibot patanay sa Bison Avenue sa may Ateneo, so mabalik ta sa traffic light sa Top North, amot pagbalik sa SM South Point. Amo ng finish line sang 8K. Ginasuportaran man sang lokal nga panguluhan ang healthy lifestyle. Gani, iniman ang nagduso kay Mayor Jerry Treñas nga magpatigayon sang Charter Run para sa ikaayong lawas sang mga Ilonggo. Ang ini nga aktibidad ang suportado man sang nagkalain-lain nga pribado nga sektor. Sa karon, nagapadayon man ang Zoom barangay sa mga kabaranggayan sa syudad sang Iloilo. Lauman man sa mga pumuluyo ang mga kaangay pang aktibidad nga palaabuton. Kaangay sang duwatlon nga pagahiwaton sa madason nga tuig. Magapatigayon sang groundbreaking ceremony para sa panibago nga building sang Commission on Elections sa Agosto 18. Pagatambungan kag pangunahan ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia ang nasambit nga seremonya buwas nga adlaw, alas 4 sa hapon. Ang 4-story building nga ipahamtang sa Barangay San Pedro Molo ang magaserbe nga integrated field office sang regional, city, kag provincial COMELEC. Sa karon,
Ang COMELEC Regional Office ang nahamtang sa Haro. Ara man sa La Paz ang Provincial Office. Kag sa Iloilo Terminal Market naman nahamtang ang City Office. Sa 18, ang COMELEC gali may groundbreaking area ila design, no? Tapos na ila design. Because may duta kita nga ginpausar sa ila sa Molo. So 18, I think 2 o'clock in the afternoon. Maabot diri ang chairman ng COMELEC, si Attorney Garcia, and I think everyone should be invited there para nga makatambong man ta. This is a 4-story building that will house the offices of the COMELEC. Sa subong balaan man ninyo ang COMELEC, may ari diri, may ari dito, may ara gani sa supermarket nga City COMELEC ta. So once nga makomplete na ini, ang regional office ari na di, provincial office ari na di, ang city ari man na di. Ginabanta 40,000 pesos ang balor sini nga proyekto. Kag pagaumpisahan ang construction duha ka semana matapos ang groundbreaking ceremony. Ginalauman nga makabulig ini sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag mas mangin mahapos para sa pumuluyo ang pagkadto sa opisina sang Commission on Elections. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.